This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Naagyan niya na sadto ang mamudyot sa basura para lang makakwarta. Karon isa na siya ka maestro nga nagabulig sa mga Iloy nga nagapamasura sa Barangay Pilisa. Pinagi sa Project Basura, nasugda nila ang livelihood project agud ang mga makuha nga basura makambyo nila sa kwarta. Ang ilang istorya sa sining episode sang Baganihan. Sa edad nga 12 anyos, naagyan ni George de la Cruz ang mamudyot sa mga botelya kagiban pa nga basura nga pwede mabaligya agunman bisan paano makakwarta kag makabulig siya pamilya sa Barangay Banago. Sa pagpaninguwa niya sa pag-eskwela, nangin isa siya ka-registered nurse, tubtob nga nangin katapo sa media kag karon maestro sa Handumanan National High School. Pero sa una nga basura malimpyo na, so dira ako nakalur magbasa sa murang edad inang Time Magazine, no? So na-appreciate ko na niya ang kung ano ka-importansya inang mga basura. Tapos syempre, hindi man sa una uso man ang siling nato niya basura, mapagkitaan mo. Pero ang napagkitaan ko dati, ang kwen, nakabulig sa akong mga project, wala sa gamay ko, wala sa una art paper. So ang mga magazine, gina-cut out ko na, kaya gina-design ko sa ako. Name ko siya Paper Mosaic. Sang magpandemic, nakita ni George ang kabudlayan sa mga Iloy nga nawad-an man sang palangabuyan matapos wala na ginpasulod sa landfill sa Barangay Pilisa. Gani sa bulig man sang National Commission for Culture and the Arts, ginlunsar nila ang Project Basura, isa ka programa kung sa diin ang mga basura nga pwede pamapuslan ang ginahimo nila nga mga butang nga pwede mabaligya. Kasubong na lamang sa mga mascara dolls nga isa sa mga mabakal nila nga produkto. During the pandemic, nagka-demoralize, no? Halos sa aton, wala obra. Kapin pa ining mga kananayan naton dira sa Barangay Pilisa nga ang kabuhian nagadepende lamang sa pamasura. So, makita naton nga ay kinalang gali sila kwanon inang sakdagon, no? Maanong ila, ma-promote ang ilang well-being, ang ilang mental health. So, kagtungod nga may konsepto kita sa eskwelahan dira sa Handumanan National High School, paagi sa aton club, kahit wala estudyante, ginatag nato ng oportunidad sa ila nga sa diin mapagkitaan nila. Si Belia Astakinta, isa lang sa mga mother scavengers nga nag-training sa livelihood center sang Barangay Pilisa. Ang mga naggamit na nga panid sang sako, straw, kagiban pa nga mga recyclables ang sarang niya mahimo nga mascara doll. Sa 300 tubtob 800 pesos nga presyo sang kada mascara doll nga iya mabaligya, sigurado na nga may madala siya sa iyang pagpauli. Kagamon niyang among pangabuyan subo ang residents sa barangay, ang mascara dal. Ang nakuha namin sa damsay sa morning kahoy, ngayon mo sa iya nga TLTL. Kag iya nga, bali sa TL naman yung sako, ang iya nga palda, sako, tapos ang iya nga burloloy nga straws and soft drinks, ang iya nga bayo na rin sa liso sa mais. Base sa akong experience, sadto, kag tungod educator na ako, na-train ako kag nahanas ako nga ang edukasyon formal kag informal. So nakita na ako nga ang akong galing makontribute sa atong komunidad, sa sosyalidad naton, kadako galing, no? Nga hindi lamang limitahan naton ang atong pagtudlo dira sa sulod lang sa eskwelahan, kundi dalon naton closer to the community. Sa amat-amat man nga pagbalik sa new normal, gintudloan man ni George pati mga estudyante sa natukod nga school club kung paano matransform ang mga recyclable materials sa mga pagkabutang nga pwede mangin palangitan-an. Handom niya upod sa NCCA nga mapasan yung pang Project Basura sa iban pa nga mga local government unit sa probinsya. High school, so gintrain natin in kabataan, kag-open ini siya junior to senior high. So ang nahimo naton dito sa Handumanan National High School, may hara kita na kwan partner. Number one na ang sa city, no, sa syudad, City Cooperative and Livelihood Development Office, sa Department of Trade and Industry, kag sa iba naman yung mga pribado, mga organisasyon,
or kung sinuda ang mga benefactors nga gusto magbulig sa aton or mismo sa barangay, no? Ang barangay council gahatag man sa aton suporta kung anong pangayoon aton nga mga programa. So ining mga programa ginatag naton sa ila inang mga soap making, mga candle making, mga chocolate, mga ham making, kung ano na lang. More on livelihood. Tungod man sang nalabot ng mga kadalagaan sang Project Basura, si Dr. George De La Cruz ang ginpasidunggan bilang Global Educationist Leader Award sang 2021, nangin Outstanding kag Inspiring Teacher of the Year, kag Most Admired and Empowered Man of the Year sang nagkalain-lain nga national kag international organization. Sino ba lang magdumdum nga ang anay batang basurero mangin isa man ka hero sa iya mga kasimanwa. Gaan sang aton nga kabuhi, no, sang aton panggobyerno, sang aton nga tanan, no, nga nagapalibot sa aton sa kabuhi naton ang edukasyon. So nakita man ako nga subong nagalala ang sitwasyon. Katungod niya ang kabataan, subong daw laina ang mga moderno subong kabataan. Kadakos ang influensya sa social media. Gusto ko i-go back, no, kag i-mold luwat amo nang gusto ko plano sa mga kabataan nga kay tuod na ang kabataan ay siyang pag-asa ng ating bayan. Sa iya dedikasyon kag padayon nga pagpaninguwa, napamatud-an niya nga hindi lang basura ang pwede makambyuhan sang kwarta, kundi pati na ang pagpangabuhi nga sarang mabago kun porsigido. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kun may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delphine, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.